Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 45. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. We have Sir Dave Coahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, Q, good evening. Yes, sir. Mayong gabi sa imo, Sir Bry, kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yaring aton lakat sang panahon, Febrero 28, tuig 2020. Trough sang low pressure area o kon LPA ang nag-aapekto sa eastern nga bahin sang Mindanao. Samtang northeast monsoon nag-aapekto naman sa Luzon kag Visayas. Ang Mindanao makaagom sa magal-umo na kalangitan kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanago o pagpangilat dala sang trough sang low pressure area. Metro Manila kag iban nga bahin sang pungsod Pilipinas makaagom naman sa kasarangan tubtub magulugal-umo na kalangitan kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan tuga sang northeast monsoon. Negros Occidental, likip na syudad sang Bacolod, makaagom man sang kasarangan tubtub magulugal-umo na kalangitan kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan. Sarangan tubtub may pagbadlos ng huyop sang hangin, nagikan sa namin na nasilangan, padayon nga nag-impluensya sa bugsan sang probinsya. Karagatan sang probinsya, mangin mabulubalod, tubtub, mabalod, Sir Bry. Sa Mindanao, sir, nasiplatan ng LPA? Yes, Sir Bry. Pero actually, hindi pa man siya active. Trough niya siya sang low pressure nga nag-apekto subong sa eastern nga bahin sang Mindanao. Aha. Ang ulan-ulan to kina do the same, sir. Malay na sang para sa naligat, Sir Bry. Aha. Sir Dave, salamat mayong gabi. Thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi si Masaliwan. Yes, sir. Una sa balita. Una sa aksyon. Matulotaway nga ton sini nga palibot mga kaaksyon diri sa Bacolod, Negros Occidental, bugos nga Western Visayas, kag bugos man nga Pilipinas, apisar nga meron sang low pressure area nga nakit-an didto somewhere sa area sang Mindanao, but according iya sa aton sining Provincial Disaster Management Program Division,
nga hindi ginmantuman ka dapat kabalakan ini ano. Action firing line. Nag-ulan-ulan abi kay na no, nag-ulan-ulan ang aton sining palibot diri sa Negros Occidental. That's why nga aton sining mga utod no nga naga puyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:47 na subong nga adlaw yari na kita sa Biyernes, Pebrero 28, 2020. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Nagahabil-habil nga inadlaw sa bulan sang Pebrero mga kaaksyon no kadasig lang sa aton sining nga panahon. Tapos na ang bulan sang ginakabig paghigugma, Love Month mga kaaksyon. I don't know kung ano nang result after sang Feb 14 ano. Ang iban siguro ba nagkalahibi-hibi na subo na ka move on ang iban. Ginapaabot ka after 9 months. Hindi, joke lang. Anyways, naga-monitor na kamo diri sa the Best AM Provincial Radio Station sang 25th KPP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Action firing line. Bukas na nga ton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa public affairs program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-likes mga kaaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direction.radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita lang kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters nato ang aton sining opinion survey for tonight para sa inyo sining opinion i-firing line ta. Kung ano mga issues kag balitaan aton sa mga gabi. Hatagin nyo lang opinion plus ang inyo sining nga mga greetings mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Anyway, onboard na kita tob-toblas na wibing tak na siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang gabi. Kaluluoy gid ang amay mga kaaksyon siring nabungguan sang truck nagligad nga adlaw didto sa Banwa sang Manapla upod sang iya sinipito ka tuig nga anak nga kontani magapadulong malang sa bulutuan idulong niya ini dinala sa sang huros-huros nga truck driver patay gid ang amay subong. Way gid kaluwas sa kamatayan na ginsulod kahapon sa ICU ginbawian gid sang kabuhi kahapon sang hapon. Action firing line. Ang iban nga balita lokal makaaksyon nadakpan nga hepe sang Criminal Investigation and Detection Group kon si IDG Bacolod gininquest na sini nga hapon, extortion, robbery, kag resistance ang kaso nga ginapangatubang ni Sir Madrona. Action firing line. Nang paghampol sa kagabi kay allegedly suno siya nga allegations, ginpakdol siya kuno ka armas luthang. Action firing line. Kiining si Madrona mga kaaksyon medyo kulokal buhon ini siya at iguro ga ungot ang kunano nga klase armas luthang. Grabe, kung makitaan mo daw sa video nga gin-share sa Action Radio, ang video sa pag-entrap siya kahapon, gapalak-palak to siya. Tiway sa mahimo, gasinggitan siya nga si Police Major ni, police ni, muni mo to. Ting sabat sa mga apprehension officer, siya policeman kami. Action firing line. O, hapa lang, kag pusasan. Grabe, no? Kung kisaksyon El Redo kalain tulokon nga pulis gindakop sang pulis na. Action firing line. Kapwa pulis bala nagadinakpanay. Tiyanon muna kay gae patuman manang sang layi ining mga nagdakop sa iya mga kaaksyon. Grabing target abi ni Madrona. Ang mga KTV bar, mga inumatong iban tong ginapangayuan 5,000, 10,000 ha. Ay nako naman, pila pa lang di ka simana si Madrona sa Bacolod kundi ka magsala duha pa lang ka simana kay pag-abot niya din na interview gini sa Action Radio mo. Tihambal niya tututukan ang kriminalidad. Buligan ang Bacolod doon. Ano na lang ang mga, ay susko kung pamatian mo do kanamit gid pero sa likod sinatanan may ara sang grabe nga katuntuhan. Action firing line. Anyways, initara nagapabilin gihapon nga inosente diri si Madrona until such time nga ti mapamatmatan siyang korte mga kaaksyon sa siring ginapangatubang niya karon iya nga kaso. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, may connection si Colonel Binyasang BCPO nagpahinomdom gilayon no sa mga kapulisan sa Bacolod. Oy, kuida hogig ka mo magpulo pangilkil ha kay basi kamo ang next nga maghalala pa kag mapusasan man. Action firing line. Ikanugo no, Police Major bala aksyon Henry Blang Ranggobla ang ginabaton nga sweldo kada bulan di magnubo sa 60 tob 70,000 pesos
Mangilkil ka pa imo iya? Oh, 60 to 70,000 ang monthly mo na. Bisan magduha tatlo pa ning kusina mo, mabuhi mo na ni Action Henry. Action firing line. Di ba? Sa Action Henry na may buot silingon sa nandiyan. So, do tatlo kusina, do damo balayaw. Kasi damo kalayan na kuan blan na himo nga mga butang, mga project sa kabuhi mo ti tatlong kusina. Pero may iban nga nagambal tatlo kusina, tatlo giguro ka asawa. Action firing line. Kung mag 60 to 70,000 kung akong nag-earn sa Action Henry, bow, mansion sigurong balay ko, no? Subong akong balay, semi mansion lang kay ara lang ta sa pinakanubo nga sweldo, abi, pero enjoy lang. Action firing line. Importante, wala kaso, wala kill-kill. Action firing line. Sa ibang nga balita, Maka-Aksyon, Benitez, nagpasiguro nga wala sang Visayan Black Congressman nga nagaplano sa Kudita, Batok, iya kay Cayetano, kasabad niyang problema das kamara. Kadamo sa kalatubangon ta subong sa Pilipinas nga dapat nato natagan pagtamod mga kulukudita nga wala pulos sa muning init. Action firing line. Pa-divert bala sa matudtuon nga istorya sa Pilipinas sa prangkang istorya, ang poverty naton kapikaduhon, ang problema sa mga bulutuan, ang kakulang sa mga manunudlo, ang problema sa aton nga mga estudyante, may isa ka province Action Henry diri sa aton nga 20,000 ka mga kabataan hindi kabalo magbasa Tagalog kay English ha. Action firing line. Imagine mo na amo ni dapat tutukan sang kamarata. Hindi kay mga kulukudita, mga ay sus ko himo-himo storya para i-divert ang matuod nga history o ang story sang pungsod Pilipinas subong. Action firing line. Samtang pagtukod sa Department of Water, ginasaligan ni Benitez nga maprubahan sa Kongreso mga kaksyon. Diri sa Bacolod, LTO ginpaidalom sa training ang 73 ka mga pulis para magbulig sa bitaw sa pagpatuman sang pulisa sa Dalanon. Action firing line. Silang lantagid tulod-tudluan to ang mga bitaw ta kung kisa do dik baluaw. 30 o 3.4 milyones nga floating restaurant sa Bacolod wala pa sang patod nga pizza kung saan o maga-operar. Diba si malumos na naplakadlaw da? 3.4 million na kung way tagin tuki diri sa Action Firing Line, duway tekbalo Bacolod non nga ining nasambit iya gali nga floating restaurant ni duway gid ka float subong haw. Base na tabi din ang angkla da kag way nagin idog-idog di kadako sini, way pa kuno ma-turnover ni. Ano pang ginahulat sini nga wala ma-turnover? Paganahan nyo na para maka-generate man kumong income Bacolod. Action Brian Morden. Action firing line. Lasay 54. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Antes kita magpalawod Maka-Aksyon sa mga dalagko nga balita iya sa lokal. Dire kita na sa dalagko bang nga balita sa nasyonal kay didto iya sa Makati may isa ka Chinese national na sapuan patay o kon ginluthang sa isa ka restaurant dira sa Makati ho. Allegedly mga Kaaksyon, upod yang isa pagid ka Chinese national nga nagaulo order abe, sinulod lang sa mga suspek kag tinero, patay, ginkuha ang bag may unod nga 300,000 pesos. Action firing line. Gina-check subong sang PNP kung iniblang pagpatay sining Chinese national, may connection ini sa Philippine o kon Pugo, Philippine Offshore Gaming Operators niblang ginapasira man ni subong diri pungsod Pilipinas. Action firing line. Siya basi ining Chinese national nga napatay may utang kag mutugin papatay mga Kaaksyon. Ti ina gina-check pa karon sang PNP. May manang kaladak pa naman galiway na palayag sang pulis kung ang mga suspect diri mga Pinoy bala o kon mga Chinese national man. Action firing line. Sa iban nga balita mga Kaaksyon didto iya sa national sa siring nga mga tiniyon gin-check naton diri ang ining balita iya regarding sa ginatawag naton nga coronavirus. Action Radio Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Ang coronavirus ni Materion Maka-Aksyon ginatun-an pa karon sa gihapon ang travel ban sa pungsod Pilipinas padulong sa pungsod Japan, Italy kag Iran. No, amo ni mga lugar subong may paribag-o kag daw damo iya subong ang naapektado kag may kaso sang coronavirus disease 2019. No? Action firing line. Kay kabalo kita dito sa Italy may ara sang 655 na ka mga cases sa Sirimatrion. 17 ang nagkalamatay. Sa Iran naman niya 245 ka mga kaso, 26 gidyan nagkalamatay. Ang ginakakulbaan diri kido kadasig ang paglapta bala sang nasambit iyang coronavirus mga Kaaksyon.
That's why nga nag-preparar bang karon ining nasambit nga mga pungsod. May mga travel ban naman to sila from China kag iban pa nga pungsod agod nga masiguro nila nga hindi magdamo ang amo nga balatian. Firing line. Dito iya sa South Korea sa Busan mga kaksyon ang mga eskwela to koronakon na klase sang kabataan ang iban nag-untat eskwela Action Henry on leave ang mga kabataan ang iban way naging nagpalapit sa eskwelahan. Ang iban nagpatigayon na lang sang online nga klase yati kon may kwarta timo pwede ka padayon nga eskwela online na lang. Way nagguwa sila ployan bangod sa kadlok sining coronavirus. May mga nagkalamatay no to sila subong damo dado 13 na bala mo dito ya sa may South Korea mga kaksyon. Gina-check ko subong kung ano ka matuod ining report mga kaksyon I don't know ako mismo naga-advance na lang daan I don't action an ko na check mo ni kung may South Korea, may North Korea nakakita kasi nisang report hindi lang ko sure kaya dito inablang I don't know kung matuod ini makitaan ka to nga may coronavirus ka issue to kill ka iklain pero i-check ko gid di anay kay babudlay ni kon aling ara sa bung sa ara sa balita ini ara sa balita galapta ni subong gina-check ko pa ini nga may balaan kabi nga may coronavirus ikaw ang execution tiruhon ka lang dayon daw mo na bla para hindi na kuno maglapta ti ginakokolbaan ta diri kon matuod gid man ang isa ka tawo nga may corona abi hindi na siya magwa sa balay niya kinahadlok basi patsyon ang matabo dira mapatay man sa gapon sa puloy-puloyan niya malapda pa gid ang virus sa pamilya niya hasta nga malapda ti paano ni karo ma-prevent sa lugar kon inamo sa ding pagpugong bisan coronavirus ngayon Firing line. amo ning kulolbaan diri mga kaksyon sige check lang nato I'm not pretty sure sa siring information but nagdangat ini diri sa aton. Total dito man to sa North Korea Sa Pilipinas may duha ka Pinoy nga gina-check karon nga nakabatsyag sang respiratory illness mga kaksyon kag may flu-like symptoms kidya sang ginatawag naton nga coronavirus. May hilanat, may ubo, may sipon, pananakit sang tutunlan and kung ano asakit sa ulo. So gindala sa hospital ini sila halin ini sa Athlete Village bala dira sa may Tarlac mga kaksyon nga ginpapanaog sa MV Diamond Princess nagligad nga gabi halin ini Japan. May tatlo na to nga una gindala sa hospital pero negative na tong duha. Ang isa nagapabilin pagyapon sa result mga kaksyon hoping ang taran-taran nga ini mangin negative man sa pila ka oras. Firing line. Para why na gid sa Pilipinas actually dira kalma kita diri subong daw way gid nagdamo ang coronavirus. That's why nga may patay diri isa aksyonan sa Pilipinas. Almost 400 cases man kita diri. Pero ang result sa tanan nga mga laboratory test didto nagresulta sang negative mga kaksyon. Firing line. Those nga ginpaidalom sang ginatawag naton nga lab test mga kaksyon under monitoring man sila gihapon kay may ara sang lugar somewhere sa iban nga pungsod nga nagtapos na ang 14-day nila nga quarantine action negative, pero pila lang ka adlaw, nagpositive na naman. Ti hindi masaligan ang kulo quarantine nga ini, nga sigurado na gid nga wala sila sang coronavirus. Firing line. So, diri sa Pilipinas, subong, daway na gid man nagdugang pa, ti pasalamat kita sa aton sila nga Department of Health, mga kaksyon ng DOH naton, ang gobyerno Pilipinas sa prevensyon nga ginhimo. May ginapangita sila subong nga mga Koreano dito sa Cebu, daw mga 20 ni Slakbilog, nga naghugpa to sila nagpulupanago ini mga Koreano ngayon Firing line. Pero ang iban ko no nagkalakit-ana ni sila. Amo ning halit kung kay isa pulupanago mo. Basi lumaptay na diri sa aton kag di man punggan sus Ginoo palayo lang makamamatay ini nga balatian ang coronavirus. Dito sa pungsod China, base iya sa global report mga kaksyon, more or less mga 2,800 na ang nagkalamatay. Grabe yan, no? Mga 83,000 na ang kaso sa bugos nga kalibutan. Timo tong ambal ko bla nga nag-viral sa social media. Ang isa ka nurse mga kaksyon nga nagahambal siya nga mga 90,000 ang kaso sang sining coronavirus. Ti 83 na subong ho. 2008 ang nagkalamatay. Grabe no, lain no. Kag may isa pa gid ka report subong
kabay pang hindi ni matuod, no? Hindi ko na ni paghambal, subong akong nihambal ko, basi magkaag pagidbla kita. Action firing line. Lashiti Dos Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad. Diri kita sa iban nga balita sa national kay kun anong kaag ta subong sining coronavirus sa iban nga pungsod. Pasalamat kita diri sa Pilipinas. Ang kamara subong nagakabag-kabag man sila. Kabalo ka may napasar nga isa ka anti-terrorism bill mga kaaksyon sa Senado sa third and final reading. Now, kung mapasar ini sa Senado, kung ang sponsor si Rebi Senador sa isa kalayin nga ini, kung bill nga ini, pagpasar sa Senado, ibalik ni siya sa Kamara. Kaya dapat i-deliberate man siya sa Kamara mo. According iya sa Makabayan Black mga kaaksyon, nga ila ini balabagan ang anti-terrorism bill nga ginaduso karon. Action firing line. Sunod dire kay Gabriela, representative nga mo si Arlene Brosas, permit na nag-interview di sang kasagsagan aksyonan sang election. Pero subong do hindi mo na ma-connect ang cellphone. Action firing line. Pero mag 2022 ning election ga sala na nisla pa interview mo. ang ining anti-terrorism bill hindi dapat makalusot sa Kamara. Kinagalaom sila, kag nagapati sila nga hindi ini natuhoy sa mga turista gid o terorista gid lamang, terorista, kundi ini ginatarget nila amo ang mga organizations nga mga lehitimo according to Brosas. Agod hindi na makapatigayon pa sa mga rally protesta mga kaaksyon. Action firing line. Nagapati siya ari na subong nakapending sa Committee Public Order and Safety sa Kamara. Hambal ni Brosas siya. Hindi ginanamon niya pagpalapuson niya kag palutson sa Kamara. Ti pamangkot galing Makabayan Black Pilamlas Lak Bilog man. Wa giniklok lambot ni sila 20 bilog da. Action firing line. Nga mga kongresista, pilablang kongresista tas Pilipinas, mga 300 and almost sa ila dira mga kwantaran, majority tanan sa idalom sang Duterte administration. Action firing line. So, sunod din ni Brosas ni siya kon manginlayi na gid ining anti-terrorism bill nga ini. Sigurado gid tanan nga mga organizations bawal na ang mag-rally protesta. Di din ang freedom, ang kalayaan sa pungsod Pilipinas maginamo sini. Nga hindi ka na ya pwede ya kasinggitan sa dalanon, hindi ka na pwede ya ka hatag sang imo hibubunot against the government kung hindi ka gusto. Bangod nga basi ang pulis hatagan gid ya poder nga panglusubon, panakpon, kung ano man ang ginapanghambal against iya sa gobyerno Pilipinas. Action firing line. Amo na yung palayag iyan ni Brosas mga kaaksyon. So, bisan way paning anti-terrorism bill gani, may ara na sang ginapangsulod-sulod ng mga organizations kung ma-remember nyo last year, diri sa Bacolod. Pero atong pagsulod sa mga kapulisan, Philippine Army, iban pa nga ahinsya sang 13 na ton, may dala ato sila nga search warrant. Kag ato may ara sang nagkaladakpan nga may mga eksplosibo, may mga armas luthang, may mga kun ano-ano na lang, tilihitimo man ang operation mga kaaksyon. Action firing line. King allegations ba lang at may mga kabataan to nga gina-train sa amuni pilakadlaw basi mangin isa ka terror man nga uyat Armalite, Garan, Infortin, etc. bukid abi. Action firing line. So pagsulod sang kapulisan, ti may armas luthang nagkalakuhaan, amo ning katabo mga kaaksyon. Online sa firing line. Ara sa aton sininga linya si Sir Ireneo Longinos, ang deputy sang Bayan Negros. Sir, good evening. I-correct lang ko sir, tsakto nga akon sininga gin-address mo, deputy sang Bayan Negros. Deputy Secretary General. Deputy Secretary General sang Bayan Negros. Anyway, si Sir Longinos subong sa ako ni kado bagolan isla singgitan ba subong sa may ABS-CBN, but the topic for you Sir Longinos sir, ini may connection sa anti-terrorism bill. Ano paglanta nyo sir diri sa lokal? Ako sa pag-aprobar sa Senado sa anti-terrorism bill, ang Bayan Negros, no? Mabasto kiniga pumato sa nag-demanda no ay basura ini. Ang ito natin sa madunduman sa itong 1998 nang basura ang Human Security Act
no, mas din nagatugay ni no, sa pagbayular sa kinamatarong sa Pumuluyo, ng kamalanon sa freedom assembly, press freedom, pag dispintahay ni ining anti-terrorism bill sa mga oposisyon. No? Nga din, pag ang tigado mismo, no, kung nagapamatok ikaw sa pila ka mga policies ng gobyerno, hapos lang, no, pwede lang gamiton ining anti-terrorism bill para mapangaristo, no, pagdakot, pagpangpriso, no, sa mga nagapunta sa administration. So, amo na, ang magastong kami ang nagapamatok, din ang anti-terrorism bill. Kaya pareho lang agin buhi nila ang bangkay ng alayi, no, sa ilalong sa Human Security Act. Okay. Amo ning Human Security Act, do gina mo ning bulos, sir, damo na? Yes. So ano pananawan nyo, silikon matigayon, ini kabangin layina sa pungsod Pilipinas, even without the warrant of arrest, while gapatigayon kamo sang rally protesta, abi, pwede kamo dakpon? Oo. So, amo man ang kung nadumduman nato, no, madamo sa mga progressive leader sa mga organisasyon, higit pang dako, bunga sa tuwa na isang Human Security Act. So, mugin ang matabo, no, sa panahon na maglulungkar ikaw sa mga demonstration, rally, ang utambi sa pag-air ni mo sang libansi sa gobyerno, pag pwede lang ganito, no, inaang anti-terrorism bill para pagpangaristo at pagpanggakot. So, kasi ganon, nagabayula rin na no, sa demokratikong sinamatarong sang Pumuluyo, pagpabot no, sa iyayang sentimento sa gobyerno. So, why na niya respetuhanay, kumbaga, like for example, ang ginhimo, nagligad to, nga ginsulod mading opisina nyo sa bata, o nagapalayag ka mo, tilihiti mo ining opisina, ginserbihan sang warrant of, or search warrant, abe. So, iniwan na niya sa mga search warrant o kung ano nga sitwasyon na, sir, amo ning pananawan niyo? So amo nang matabo, no? So, pag-legitimize, no, sang gobyerno, ang ilang mga kandak, no, sa bahin sang pag-software, no, sa mga pinamatarong sang Pumuluyo. So, delikado ini, no, ilabi na gid sa mga tigado nga Pumuluyo, ini nga kasubuan ko ba sa. So, ano, sir, kamo diri sa lokal, aside from the national nga organization ninyo, ang inyo nga pinaka mother organization dito sa national, may ari kamo tikang himuon sini kay do nag-ibwal naman gani si Gabriela Representative Arlene Brosas? Oo, sa magpatigayon kami sa in form of action, no, limbawa sa mga paglingsar sa mga rally, demonstrations, no, katingpadungan dito sa national. So gaulat pa kami sa instruction sa national na kung ano ang mga form of action nga pagpatigayon namon angot sa sining pag-aprobar sa Senado sa anti-terrorism bill. Anong connection, Senator, sa mga gina-issue nyo before nga mga red tagging, abi, sa mga opisyalis ang organization ninyo? So actually ang bisan wala kaning human ang anti-terrorism bill, ginahimo na ini nga daan no, sa gobyerno, no, para sa amon isa ini ka de facto martial law, no, ay hindi legally declare na ang pagpangdakop nga wala sa mga warrant arrest. So de facto martial law sa nagakatabo, no, ang esensya ning anti-terrorism bill. Magambal kita de facto martial law do padulong sa 19 ano to tawag sa martial law ganito, no, lipat ka no eh. Sa under Marcos rehimen do dito na ni padulong. So nag-itagid na ito pagtanong balik iwat no, sa diktadura no, sa pungsod Pilipinas matapos ang pantay-kutlo katuig na nagligad. So meaning kung mapasar ini daw hindi naging kamo hilway daw mo sa sitwasyon do kamo na. So amo na mabudlay gid ni no daw amo ning dapat ang Pumuluyo no mangin vigilant siya pag dapat magtigahin gid sa pamatok ni kay hindi lang no mga progresibo nga organisasyon ang apektado sini kundi iban man nga mga oposisyon no halimbawa iban din nga mga political party kontra sa partido sa administrasyon pabutang ini sa lang-alang nila yung panindugan. I see. Nakabutang diri naka-state diri sa palayag ni Brosas nga hindi lang ni terorismo ang target gapati man kamo na sila, sir.
Yes, yes. Siyempre, no, kay iniyak ko sa mo, kung sa ng mekanismo iniya sang ara sa poder, Aha. no, paano niya ay pinsahan, no, pag mangibabaw, no, ang iyang status quo sa sa poder. I see. Sige, ulahinon ko na lang anong ginhimo nyo kay nadira sa tubang sa ABS-CBN, sir? Yes, ang natabo, no, na 5:30 naging padayon kami, no, nga ang Bayan Negros pod sa grupo sang mga media, no, kag sa mga workers sa ABS-CBN. Aha. Ang pagpadayo, no, sa pag protesta sining angot ya sa pag buko kapag sira sang ABS-CBN. Aha. So angot sa bayan niya, ang amon kay daw natandog gid ang daw natayo gid ang gobyerno. Aha. Kapag ako nga action protesta sa Pumuluyo, hindi lang diri sa Negros, hindi sa bilog na Pilipinas. Pero dito sa Manila, daw nagparti-parti na itong kurma sa eleksyon. Aha. Pag daw may mga concert sila, apang diri ang Bayan Negros, sa nagapagigbahin dira, para ya sa kung nang madayon man da, o kung hindi man da mapauntat ang pagpalayag ng ABS-CBN, ang sa Bayan Negros, no, padayon ang laban sa mga mamumugon sa ABS-CBN, no. Aha. Kay kadamo man da sa ila kasi may mga issue man, no, hambalanon sa labor issues. Aha. Ano man, isa nagligad tong ang kamara mismo na nag-ayo na magani sa National Telecommunication Commission o NTC nga hatagan sila sang license to operate manang until the day nga ti mapruba ng ila sining bag-o nga prangkisa. So hoping kita nga hindi gid man ma-shutdown ining ABS-CBN. So amo na, no, do temporary di nga hindi shutdown kasi sa mga pahayag ng congressman at ang laban niya sa mga mamumugon no, sa ginatawag natin ng security of tenure sa business nilang trabaho, mas ipadayon na yan nato, no? Padayon sang mga mamumugon sa ibig-sabihin kaya kadamo naman itong issue na mayangot sa ilang pagtrabaho. May mga statement diri nga anong reaksyon nyo diri sa palayag sang Malacañang mismo nga ti kadamo sang way na regular sa ABS-CBN. Ikamo nga doso man kamo nga dapat irregular gid man ni sila. Siyempre, no, pinaka-main gid man nato niya ang interest niya sa mga mamumugon, no. Ang ila ginatawag nga security, job security of tenures nila. Amo nang nagapanguna nato nga ang nagapakigbahin kita sa pagpamatok, no, isira ang operasyon sa ABS-CBN. Aha. Sige, with that, Sir Ireneo Longhino, sir, salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, sir. Okay, may gabi kay Katanan, no, ginawat ng Islam. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Si Sir Ireneo Longhinos, ang Deputy Secretary General sang Bayan Negros. So the same ang ilang statement ni Brosas, ano, nga hindi lang ni anti-terrorism bill nga ini for the terorismo, kundi para sa lokal man nga mga organizations nga nagapatigayon sang rally protesta. Ang iban diri ti meras ang ginadihon abi nga reklamo against the government. Tidyo tayo nilang tikab sang bakban nila sigurado pusasan ini sila. Action Firing Line. So nagapati sila nga ti amo na ang problema sa palaabuton pila kadlaw. That's why nga ti 100% nga nagapamatok sila. Actually, may ara na sang Human Security Act diri sa pungsod Pilipinas mo. So ini isa ka replacement ini nga mas dogin pa baskog pagid ang nasambit iyang patigayon sang protekta sang gobyerno against iya sa mga kaangay sini nga mga organization kag grupo mga kaakson. Action Firing Line. I believe nga ang Pilipinas gusto nila way sang mga terorista nga makasulod diri sa aton kag makadihon abi no sa sini nga sitwasyon. Galikiti ang pagpati naman niya sa sini nga mga grupo siya pangalan lang na ang anti-terrorism bill ngayon na pero ang target sina ang mga simple nga nag-aaway sa gobyerno para sa mamumugon mismo. Action Firing Line. Sadya, no? Sige, check na to nabi ang katapos ang Philippine Army, abi, kung anong paglantaw nila sini. Sila man pa-explain karon tabi kung matuod manibala ang pananawan sa sining mga organizations nga ini. Labi na gid si Gabriela, representative nga mo si Arlene Brosas, abi, sa ila sining mga allegations sining bill nga ini. Online sa Firing Line. Arit sa aton nga linya si Police si Captain Senon Pansito sang Philippine Army diri sa Western Visayas. Sir, good evening. Yes, good evening, Action Bryce.
nice to be back with Action Radio. Yes, kaya nga sir, medyo hindi nag-ingay ngayon ang Negros Occidental eh. Medyo kalmante tayo sir simula ng January, walang enkwentro masyado. Wala naman. Isa din yun sa ating that we're able to keep yung peace and order natin at saka wala namang monitor ng mga paggalaw ng mga pwersa ng minomonitor natin mga kalaban. So nagpapakita lang na yung ginawa ng Philippine Army dito before o last year, talagang namaniobra para malagay ang Negros Occidental sa free na talaga at wala nang dapat katakutan pa, sir, Yes, this is just, ito ang mga product ng mga continuous effort natin. Actually, hindi pa rin naman tayo nagpapakampante. This is not, but with our focused military operations before, at saka yung mga pursuit operations natin, would really suggest that what we've been doing before is the right measure na dapat i-in place natin para ma-attain natin itong peace and order natin dito sa Negros. Ika nga, may umiikot na mga story dito ngayon, chismis. Sa last year, 2019, yung panahon ni Brigadier General Arivalo, enkwentro dito, enkwentro doon. Ano ba nangyari? Bakit ngayon parang tahimik talaga yung Negros? Depende, Siyempre, mayroon namang, may mga by effects kasi yung mga anything that been happening, So, yung encounter, maybe kahit pa ilang buwan ang nakaraan, has effects to what we have today. So, kung ikaw ay pwersa na natamaan before, then you should have time also to heal yourselves and to reorganize. And that's what we are also, yun ang ina-address natin na hindi dapat makapag-reorganize, hindi dapat makapagkuha ng another momentum o kaya kung nasa atin man ang momentum is talagang ma-preserve natin yung lead natin against these other groups. Sana na nga yung Negros talagang patuloy na itong ganito tahimik ang situation. Pero dito tayo sir, kanina na-interview ko pa yung taga-Bayan Negros Deputy Secretary General Ireneo Longinos, and his statement, the same sa statement ni Gabriela Representative Arlen Brosas. Ito may connection po sa anti-terrorism bill na pasado na sa Senado at ngayon sa Kamara na naman. But according sa Makabayan Black, talagang i-block nila ito, hindi makalusot dahil sa tingin nila hindi lang to anti-terrorismo, kundi pinaka-target ng PNP, Philippine Army dito, yung mga advocates, yung mga organizations na sabi nila yung mga lehitimo din naman, sir. Anong sa tingin niyo po dito, sir? Unang-una, sila nagsasabi na matatalinong tao sila. And yet, they cannot comprehend on a certain bill na nakalutang ngayon sa by merely looking into the provisions of the bill, we can say that it's not against legal front. Ito, malinaw na malinaw. Sana huwag nilang isway. Hindi naman siguro ganun kabobo yung mga tao that it should be interpreted that way. But let us interpret the law that is being crafted according to how it is being worded. So ang batas na ito, it gives the government yung kumbaga kunting pangil against those na gumagawa ng mga labag sa batas. So therefore, kung ikaw ay hindi lumalabag sa batas, ay wala ka dapat katakutan. Not unless if this group of that spokesperson from Bayan is really would say na they are the ones espousing terrorism in the area, then dapat silang matakot. Pero kung wala silang ginagawa na violation of the law, then and therefore, they are just like any other Filipino, peace-loving Filipino, then they should not fear this bill. Kasi malinaw naman, it was duly crafted and this been worked by so many minds also. This is just about improving the efforts of the government so that we can really attain the peace and order that the general Filipino people is wanting for this country. Scare on their part ko na, sir, baka daw without or with a warrant of arrest or search warrant, baka hulihin sila dahil dito?
sabi ko nga ang lahat ng ito ay may mga dapat na batayan at basihan. So kagaya ng incident natin sa Bacolod, sinasabi nila that these are offices, legal offices. Wala namang kaming problema doon if it is legal offices. What we've been after is there is a commission of crime on those places. Kaya pumasok yung ating mga law enforcement services, yung ating mga law enforcement agents. So, ganun din ito. Ito nagpo-further lang doon sa drive natin. Because unang-una, alam natin that we have problems in terms of showing terroristic activities in the country. Malinaw yon na mayroong ganong problema. So yung gobyerno ngayon gumagawa lamang ng kanyang pamamaraan paano masuppress itong terorismo na kumakalat dito sa ating bansa. Hindi ba dapat na magpasalamat tayong lahat ng ating gobyerno ay may ginawa para masugpo itong terorismo? Kung hindi sila terorista, then wag po silang matakot. Kasi ito ay general protection of all the Filipino people. And ito pa, kasi ngayon parang tuluyan na nga talagang mawala itong Visiting Forces Agreement na ayun, na merong mga tulong tayo from US forces talaga pag nawala na ito. So baka anytime papasok lang ito mga terorista, no? So talagang makapaghanda yung Philippine Army, PNP, Air Force natin sa tulong na anti-terrorism bill na ito, sir. Tama ba ito? Yes, tamang-tama po yan, Action Brian. No? Kasi yun nga, unang-una kailangan nating tumayo sa sarili nating mga paa. Yan ang gusto natin. Yan din ang sinisigaw nila. Di ba? Ang sinisigaw nila, palayasin si so and so. Dapat hindi makialam ang bansang so and so dito sa Pilipinas. That's why we're trying to stand on our own feet. These are the mechanisms that being crafted by this government para makatayo din tayo sa sarili natin. So bakit natin pipigilan yung mga measures, yung mga mechanisms na yon na i-in place ng ating batas para makapagbigay talaga o kaya yung ating bansa ay tumayo sa sarili niyang mga paa, lalo na sa paglaban sa mga teroristang grupo. Okay. So, sir, yung gusto mo iparating dito ngayon, nakikinig talaga maybe siguro mga organizations na ito kasi alam nila interview ako sa kanila kanina. Anong gusto mo iparating doon sa kanila dahil dito sa terrorism bill nito, sir? Unang-una, ang sa kanila, directly, huwag po tayong negatibo. Ang tao na po ang nagsabi na gusto nila ng pag-unlad, gusto nila ng progreso. Suportahan po natin yung panalangin na yon ng bawat mamamayan, lalo na dyan sa Negros. So, hindi lahat na lang halos ng ginagawa ng gobyerno ay mali para sa kanila. These are indicators na nakikita ng tao kung bakit din kayo hindi sinusuportahan ng tao kasi puro kayo negatibo. Hindi ba dapat na kayo ay nakikiisa sa gobyerno sa mga hakbang para ayusin natin lahat ito. Definitely hindi to madali na mga measures. But we encourage you to help us be part of that change, be part of that effort of the government na magiging maganda ang ating buhay. Ito, sabi nyo, hindi gumagawa ng mga pamamaraan ang gobyerno. Ngayon, ito po, sana po suportahan ninyo. Huwag tayong maging negatibo. I assure you, we have professional law enforcement agents in the country. And then and therefore, we appeal to you on behalf of the many millions of Filipinos who are desiring for a true and genuine peace. Let us all support any measures that will really transport us to that dimension of progress and development. At kaya po, kung totoo kayong makabayan, kung totoo kayong makatao, suportahan po natin ang ating gobyerno. Huwag po tayong puna ng puna na wala naman tayong ginagawa, o kaya kung wala rin kaming problema kung pumuna kayo, pero sana maging kaparte kayo doon. Be active with what the government is doing towards the people. With that, Sir Pancito, sir, maraming salamat po. Magandang gabi at mabuhay po kayo, sir. Maraming salamat, Action Drive, Action Radio, at talaga lahat ng tagapakinig.
ng istasyon ninyo. Mabuhay po ang Negros, mabuhay ang lahat ng Negrosanos. Yes, sir. Action firing line. Captain Sinon Pansito Makaksyon, spokesperson sa Philippine Army, diri iya sa Western Visayas. So way dapat hadlukan, bisan pa nga mga lehitimo nga mga organizations because ang laye o konang bill nga ini natuhoy ginman matuod allegedly and according to Pansito didto sa mga terorismo nga gusto magsulod sa Pilipinas, maghimo sa katuntuhan gamo kag iban pa. At ilang tawon ta, no? Hindi ta kuno mangin negatibo sa sirik kay dapat tatagan naton sang panahon nga panoy plastar ini kag may mga IRR ini implementing rules and regulations, guidelines. Kag hindi basta-basta lang nga ginapatuman sa indi hamo. Action firing line. Ang una nga bulyada sa aton sa pagpangalaga sa action firing line sa mga gabi, ginadulong gid sa aton sang MyTC. Ang iya sa kapartner among Zanton Plus Herbal Capsule, MyTC kag Zanton Plus Herbal Capsule, aga udto kag sa gabi, amo ning dako nga bulig para sa ikaayong lawas. Sa balita, nasa aksyon. Pagbalik naton karon maka-aksyon, i-plastar ta sa inyo ang natabo kagabi sakay Madrona, sakay Police Major Milvin Madrona, ang hepe sang CIDG Bacolod, kunin dakpan siya kagabi. Paano gid bala nag-ugat? Paano nahibalan nga allegedly ini siya nagapangilkil diri sa syudad sa Bacolod? Action firing line. Tapos sa tatuyas ang gindakop siya. Diri natakon paano nahibalaan nga ni siya nagapangilkil sa Bacolod. Amo ngayon extortion sa pinaka layman's na term naton is pangilkil, no? Pangayo kayo, no? Daw mo sinabi sa mga negosyo diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Kay ipauna ko ka Action Eden, kay didto nag-report kay Police Colonel Romeo Baliros ang tagreklamo kagin plastar ang tanan-tanan. After inabosot, dugay-dugay, iplabuton taman ng Patrol with Action John Diaz ang pag-inquest kay na sa mga kaso na para sa iya nga pag-insindik ko, extortion, robbery, reaction no? Kag resistance, no? Resisting arrest, no? Ang ginkaso sa iya, ginfile subong nga hapon. Ina-plastar aton dugay-dugay sa aton nga pagpangalagad. Stay lang kamo dira, ako bahala sa aton sini nga aksyon firing line. Objective, balanced discussion, fearless comment. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP
without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP, without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP, without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP, without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line!
And now, here's your anchorman, Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman, Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman, Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman, Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Padayon ka muna ka pamati sa Aksyon
Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:42. Ginaendorso taman sa inyo maka-aksyon ang DTX 500, dabaling dako nga bulig para sa ikayong lawas naton, labi na gid ko naga sululubra ang level sang sugar mo dira. Ini kompleto pa sa Management Liver Detox ang DTX 500. Mayang gabi lang, anto sa report Action Eden Aboso, mayang gabi lang kay Paulo Abaring, no? Good evening, ari lang kami naga-monitor sa Purok Prutas, Barangay Mandalagan, Pamilya Abaring. Salamat gid. Si Selbeth Yap naman, salamat. Edwin Pineda, Edilaos, taga-monitor subong si Nanay Sabel. Araman si Madam Cecilia Hinise, sang Kuwait. Ismar Tadios Salcedo, Heaven. Action Percival Villamor ba naga-monitor subong si Kagawa Jofred sa Pantakag si Cap Chad Feria. Naga-monitor man si Joseph Pacifico subong naga-monitor sa Barangay Consan Enrique ang Pacifico family Jomar Halipa Russell Aliho. Salamat. Mayang gabi man kay Eli Jaime Tristiza. Araman si Manong Ronquillo Simeon. Gritya lang kunong niya si Nene Eva Harovilla, fiancé niya kuno FW Riyadh, Saudi Arabia. Katutok subong sila sa Action Firing Line. George Rodilin Habanto or Gabanto. Good evening, Action Bride. Diri sa Pinas wala di coronavirus kay tuman kainit mapatay ang virus. Gani man. Maricel Arivalo Bindol, salamat. Imbong Campo sa Maaw. Si Major Gail. Mayang gabi, Action Bride. Isa naman kahoy-anan sang PNP organization. Apang isa ka madinuguon nga pagpatuman sang internal cleansing. Nagapakita lang nga wala ginapili opisyal man o kon ultimo. Tamyaw ko lang ang Swader family sa Barangay Estado, Victoria City. Husto giniya, sir. Amo ning natawag dato niya pulis ka man, kung ano ka man nga miyembro sang anong ranggo mo da, kung nakasayop ikaw sayop ginaya. Diri naton makitaan ang ginatawag naton internal cleansing tubod pagpanglimpyo sa hanay sang PNP. Sige lang, sir. Kaysa 1,000 may malanggoron nga siya lang ni isa, no? Jutay lang isla katama mga 0.1% nga lamod kumbaga sa nga pasi sa bugas. Action Firing Line. May nagkomento gani nga ang dunot nga kamatis hindi na pag-iimponda sa hindi dunot para hindi magkaladunot tanan. Action Brian Morden. Action Firing Line. We have Action Eden Aboso nga ito malang hibaluon diri kung paano gidblan na hibalaan ngayon siya nagpangilkil mga kaksyon. Action Eden, may gabi. Good evening, Action Brian. Doka fresh mo, no? Ha? Doka fresh ang tingog. Doka fresh kay mag-ugali sa refresher. Refresher. Mag-o toothbrush. Sige. Pero Action Brian, bulgar ni Nokpo Provincial Director Colonel Romeo Baleros. Nga sa iya personal, nagpalapit kag nagpanugid ang tag-iya sang isa ka KTV bar nga nagreklamo sang pagpangilkil sang tagpamuno sang Criminal Investigation and Detection Group Bacolod nga amo ning si Major Melvin Madrona. Isuno Action Brian kay Baleros sadtong Pebrero 11. Una, nagpabalo ang tag-iya sang KTV bar nga ginapangayuan sila sa mga katapo sang CIDG. Sang unang Action Brian, 10,000 pesos ini. Agod, suno sa ila, pahanugutan nga padayon mag-operate ang ila bar. Kag dapat nga ila ini ihatag kada semana. Dugang Action Brian, ginayo sang manager sang among nga bar nga hindi nila masarangan ng among nga kantidad. Ganiti nang kumbaga sa market Action Brian nag-ayuanay pa sila sang presyo. Tugtog nga nagsugtanay nga 5,000 pesos na lamang kada semana. Action Eden, Klarohon ko lang nga ginapastop ang operation sa sining KTV bar. Anong violation? Kay suno Action Brian sa CIDG pag-explikar niya sa tag-iya sang bar. Una Action Brian February 8 gin-raid ini Action Brian mo bangod sa tinadagpan ang mga 10 lady dancers Action Brian. Okay. Ngati kumbaga sa aton kung baga sa more on kilala sa mga GROs Action Brian o kung
Guest relation officer. In short, kuha na, mga kalapating mababa ang lupad Correct, Action Amo Bray. nang Ti mas amo ina mapapos. ang alegasyon. Ti may violation sila kung Action Bray. Anong Tapos, violation? Amo nang ginapangita kay kung way manan ka violation nga mahatag kay mo ya 10,000 kag 5,000 man. amo na kung Action Bray. Ti syempre, ang pag-explikar man guro bala sa taga CIDG. Okay. Nga do ka lihitimo bala Action Bray sa mga katapo kung personnel man dira sang bar. Ti amo na nakumbinsi nila Action Bray. Ti amo pa na ganing ginaimbestigahan man. Kung nga ati nagpasugot man sila bi, kay gipamangkot man sila actually ni Colonel Baleros Action Bray. Kung nga naghatag man sila. Okay. Ti sa tagi Action Bray makita sa text messages nga para maka-operate sila kung Action Bray kag kabalo Action Bray no base sa alegasyon sang tag-iya. After sang raid Action Bray, kada gabi ginabantayan sila sa mga katapo sang CIDG Action Bray Bacolod. Uy. Kay ginatan-aw ko no kun bala may sarang silang magbayad sang 10,000 pesos kada semana o kung 5,000 lang manggid ang ilang nga masarangan kung Basi- bamo manggid bala customer Aha. o kung wala sang may gakadto. Hindi ta na ni pagambalon blang base may kasarang nagalantaw sila sang uba-uba to Ay, sagi pag ita palimod-limod sini Action Eden now. Aha. Basta isa ba Action Bray ka na to? Tiyan mo na to Action Bray ang hambal nila. That's why nga pagka February 20 una nga nakahatag sang 5,000 pesos ang tag-iya sang amo nga bar. Pag ikadwa Action Bray kunta ni February 27 kay after a week Action Bray mo kay semanal nga pagbayad. Nagpangayo na ni sila bulig kay Colonel Baleros. Samtang Action Bray nagahimo man sang tilang si Colonel Baleros kung paano sila buligan. Ginabisuhan nga sige ipadayon na lang transaksyon. Kaya nagapangita man kuno si Colonel Baleros ang paagi kay suno si Action Bray hindi na iya jurisdiction. Kag ti lain nga unit balasang PNP kun baga. That's why nga gin-invite yan ni ang tagreklamo si opisina, may written complaint Action Bray kag mga ebidensya. And that's the time nga ginpadala ya ini sa IMEG. Pagka February 27 Action Bray, that's the time naman nga napatigayon gid ang entrapment operation batok sini kay Major Melvin Madron Action Bray. Ano ni ang una 10,000. Tapos nag-negotiate 5,000 na lang. Correct, Action Bray. Kaya may mga negotiation pa. Kada semana. Tapos libre lantaw. Oo. Kung damo customer. Kung damo customer, Action Bray. Kung galantaw, kung damo customer, din ka galantaw, pero siyempre sa sulod. Kung di, dala na tanan. Dala na tanan, Action Bray. Total package ini. Oo, basi ilibre pag inom na. So, ano ni man, gusto to yung balaan karon si Madrona lang blang filean kaso dire or may mga kaupod pag ini? Action Bray mo pa nang hibaloon kay ti ang sa amo nang budlay Action Bray mo kay ti hindi man magpa-interview sa aton ang IMEG. Pero so far kumbaga subject gid Action Bray si Major Melvin Madrona kag subject for investigation naman ang alegasyon Action Bray nga may mga CIDG members pagid nga nagabantay to sa ila ti tanawon kung member liti mo man tong member sa CIDG gid. Okay, check nato nito do kay hindi ni pwede nga mag-amos ni actually si Madrona mga isa pa lang kabulan maybe Grodri or 3 weeks pa lang sa Bacolod Action Eden kung di ta magsala. Correct, Action Bray. Kaya sinilang yung February 12 siya gani, if I'm not mistaken. Na-interview ni Action Alvin Grava, mismo Action Bray, pagpungko ni Gidri. Kag nagsagi ko bala ka research Gidri, may mga traffic altercation ni siya nga involved Action Eden, si Sir Madrona, So may mga cases pag siya nga iban man sa iban nga probinsya Action Eden. Sa tunay baluan Action Bray, may si Madrona ang anay na destino ini sa Quezon City Police Station 5 apang ginrelieve bangod sa kaso nga physical injury, arbitrary detention kag grave coercion sa tung Marso 2017. Ginsaylo ini sa PNP Headquarters Support Service sa Kamkrame apang nagpangatubang man sang kaso nga less grave misconduct nga ginpasaka mismo sang Deputy Director man for operation sa June 2019. Makon mo lang na.
Di kay do ka bantog na din si Action Bray siguro do ara na din sa nature niya pagka war freak o kung ano naman niya. Pero under investigation ng mga kaso sa Bray. Kaga subong matuguro ang iban niyang mga kaso. Pamatay na Action si Colonel Romeo Baleros. Colonel Baleros? Last February 11, when she gave the report personally to me. So I instructed her to continue transacting with a certain Major Madrona. So yun nga, naghingi ng 5,000 a weekly. So makapagbigay naman siya. Una, yung supposed to be na fine sa court doon sa pagka-arrest doon ng kanyang manager. So nagbigay ng 5,000. Then the succeeding weeks ay yun na pag-usapan na humingi pala siya ng 10,000. So hindi pumayag yung yung manager. So sinabi ko sa kanya na sige, ituloy mo lang yung pakikipag-usap. Then hanggang sa nagkatawaran sila na bumaba siya ng 5,000 weekly ang hinihingi. So after that, in-invite ko siya dito sa office at kinuha namin ng statement. Binigyan ko ng instruction yung mga intelligence ko na mag-conduct ng case build-up. Then dahil sa yung area is hindi sakop ng jurisdiction ng Negros Occidental, so I coordinated with the IMEC under the office of Police Colonel Ray De Peralta, and immediately personnel from IMEC made a coordination with me about their possible entrapment operation. Action Bray, kabahin lang sa pagpayag man ni Colonel Baleros, ti insofar Action Bray no kay kayina, ayawan kita sumay-sumay, kagulat-hulat man to sa ma-interview natin sa IMEC, pero pasalamat kita Action Bray, kay may nakuha kita ng impormasyon kay Colonel Baleros man, pero ti tubtob lang dira ang ilang kooperasyon man Action Bray mo, ti kag IMEC na tong the rest nga nagpatigayon ng Action Bray sa investigasyon. Okay, sige nga Migway gidya ka tikab Action Eden ang Criminal Investigation and Detection Group sang Negros wala ban, no? Correct Action Bray, wala. Tikom ang bibig. Ay mig kag CIDG Negros na nag-operate mo, no? As I understand, Action Bray do region ang IMEC. Yeah. So kuan sila nagtingob pwersa ini sila kag mga katapos ang kapulisan mismo diri sa Bacolod kag Negros. Do kadamo sila gali do pila ka truck sila nagkadto to. Yes, Action Bray kini Special Action Force pangapod. May daw pamangkot di kung nga to sa may cockpit to sa Guanzon. Gano to siya? Kay Suno Action Bray didto kuno ang kumbaga meeting area nila sang tag-iya sang KTV bar. Iduhol lang ang 5,000 pesos. Okay, sige. Abi ko ganaghamot sa pag-intindi ko na nagbungulang eh. As to amo Action Bray wala kita sang confirmation gid nga timambulang naman to sa kun ano tong ginobra niya sa amo tong tinion. Grabe no, kay Monibla, ang magambal kita Criminal Investigation and Detection Group ang trabaho nila to serve warrant of arrest, search warrant, magpatigayon sang mga entrapment operation, pero sila pa yung gina-entrap yun, no? Correct, Action Bray. Kag hindi lahog-lahog man so gani kay PD Baleros. So una Action Bray hindi siya tumaglantaw man sa tsura ni Madrona kay hindi ako nung ma-explicar ang mabatsyagan niya kay major na balaya. Dako naman ang sweldo Action Bray kag nag-settle bisang 5,000 pesos nga maguba mo ang iyang pangalan. Di kung mag 5,000 man lang si Mana Action Eden kag may libre lantaw, okay naman na. Duway naman problema na. Di bla? May 15,000 sa kada bulan. Why di imo yung pamilya? Ti free kaya watching TV live?
with 5,000 pesos. Di ba? Not bad. Ang buti ila na. Di pala. hindi ko maghuo. Dito sa Station 5 sa Metro Manila, gintapungol yan ang isa ka marine engineer bangod sa traffic altercation. Amo to nag-viral ini siya sa social media, kinakuhaan sang closed circuit television, CCTV. Kaya iban pagid niya mga cases. Actually, si Police Major Milvin Madrona, gin-welcome ginato na pagabot Liz Bacolod. Kayo, pamati, ibla action Eden, pamay-play bala gamay tingaw giblaw sa pag-interview ng Action Alvin, no? Away pa, sige na preparar pa, kay basa ang interview to ni Action Alvin, wala actionan. Abi ko reply sa kundi goods na. Okay na lang, basta mo na to help Bacolod sa mga kriminalidad mo. Amo niyo. Sino nagtagol sa likod mo man? Ang mga katapo sang akon man niya bantay. Sige, salamat Action Eden na at least nabalan sa publiko, although nga kayo na sa konto na bulyada na pero may mga late tuners kita no? Action Eden? Correct, Action Bray. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Eden. Ulay hunonta sa Action Jan Diaz Sinimatrion. Kay sini nga hapon ang ining persona si Madrona ang gindala na of course sa tawag sini gani Hall of Justice to file sang case against him mga kaksyon. Paplastar ta Action Jan abi ko na nga mga kaso although na mention ko sa inyo while ago kaganong sitwasyon kay na nagpadulong pa ni siya sa PAW ining pakuha sang abogado nga i-provide sang gobyerno. Kung wala siya sang abogado, kaya hindi pwede mafailan kaso nga wala sang abogado ang respondent mga kaksyon mo. So check na ito na ba yung sitwasyon kay na sini nga hapon sa pag-file sang kaso kontra sa iya. Na parte, dako ining tamparos sa bahin sang Philippine National Police. Action Firing Line. Pero sa paglantaw ko, sulito na ton, hindi ginman too much, kay ti siya malang ni isa, sang tuman kadamo nga mga pulis nga mga inablang mabuot kag serbisyo publiko ang trabaho, hindi ya kay himo tinunto. Action Firing Line. Taligi lang, kuwantang patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio. Action dyan, kumusta sini nga hapon? Aksyon na Bray, pasado lang 7 na sang gabi sang natapos sabi ang ginang proseso sang pag-inquest diri sa kasong extortion kag ining resisting arrest batok diri kay Police Major Melvin Madrona ang chief o officer in charge lang sang criminal investigation and detection group o CIDG Bacolod Action Bray nga mo nadakpan kahapon sa entrapment operation nga ginpatigayon dira sa area sa Bulangan sa Porocuan Zone Barangay Mansilingan sulod sang Bacolod. Ang gina-check naton subong if kay ti alin alas 2 na sa hapon tubtob na mga gabi na before kompleto ang dokumento diri kay tigin idin ila kag isa-isa Action Bray ang pagproseso sang pag-inquest sang kaso nga ginpa-file diri nila batok kawan diri kay Madrona kag sa upod ni Action Bray nga mo ning si alias JR bala kay ti duwa na dakpan kapon mong sa entrapment operation. Amo ni si JR de la Cruz? Yes, si JR de la Cruz Action Bray. Amo gintuod yang ngalan? May information nga amo ni Angin pakilala yala nga ngalan sa CIDG. Hindi pa sure ni identification? Amo lang din naton mag-Action Bray kay wala gid official statement kag hindi katag ang CIDG any official or ila team leader no kay dapat si Lieutenant Colonel Shelo direktan gito kaliktan ang matag sa statement. Galing kay si Sir Lieutenant Colonel Shelo yato tigdo sa Campo Crame. Dali Action John before you proceed CIDG please lang Negros Occidental blatter report man lang napangita tani isang media mo to inform the public kung ano nagiblang tabo si Action John di bla? Actually, Bray, kayo wala sila blatter ang CIDG. Statement lang. Sino nga mga tao ni, anong persona, ano ni sila, ano mo na bla? Pilagi kabilog. Amo to ginayo ato ng Bray, bala ang regional office kung magka-sila sa statement kay naibaluan naton kay nagilang sining hapon pagkadto naton sa Hall of Justice nga inigaling Integrity Monitoring and Enforcement Group o na PNP IMEG directly gali naga-report sa Office of the President. Yes oo ti amo tong gina-check naton kung sinong possible nga magkatag sa official statement kay ang CIDG zip
pasagyapon ang ilang bibig as of broadcast time. Ang regional, ang kung Negros Occidental Office, wala pa man. Kag even ang mabulos diri, nagrecheck na to, sino mabulos diri bala sa CIDG Bacolod. Sino naman diri nga boy, wala pa man sila Bryce ang may na-assign. So, naintindihan naman ang parts ng CIDG, kiting lead agency nga nagdakop ay may ginman mo, no? Okay, action dyan. Yes, Aksyon no? Amo to ang sitwasyon dito kaina. Pero, ang pagkinilasag na to naman ko ng commitment order, bala, kung napapanaog na, kay may information nga gusto ginadalon sa Campo Crame man, ining si Madrona, kag ipresentar dito kay PNP Chief Gamboa, kay di bala nakapapanaog na to song statement, si Gamboa Aksyon on the decision kung ano matabo dire kay Madrona. No? Ano to, may information nga kakason gid sa serbisyo. Ang gina-confirm tayo na nato ng Sumbay ang final decision until such time makatagid ang official or authorized personality or authority nga makatagid mismo sa official statement may hangot sinadira. Sa asto sa kakaso serbisyo, garuti hulaton tan action dyan kaya nagadepende nagyapon sa results ng kaso niyo mo. Action dyan? Oo man, yes, Sumbay. No? May IAS kita, internal affairs kita nga muna nag-investigate sini may napulkom pa kita action dyan? Anyway, actually, may duga pa man nga kaso pagatubangon diri sining si Madrona. Dito ni kuno nila i-file no ang kaso actually posible ito gid sa may Metro Manila or kay pagichin, I'm sorry action dyan, pagichin di ko na makadetermine diri kon subject ini siya to sa dismissal from the service amo ang admin case action dyan. Yes, actually, no. Anyway, tiyan mo na, ang ginaulat-ulat rin natin karon kung ano day, sino bilang ma-custody sining persona nga nadakpan karon gid lamang o kagapon dira sa area mismo sang sang barangay Manslingan aksyon na Brian. So luwat no, robbery extortion charges pero ginapadalman pa karon nila kay investigaran ang posible balang administrative case nga mapasaka but sa nadakpan ng Sumbay nga si Melvin, Police Major Melvin Madrona. Kaya na naman sa tumaksok na itong iyang mga aligasyon kagabi sa gingkuha na ito. Actually, mga 1 a.m. nagitak sila, no? Ang nakaatag sa statement. Sang una sa nato nakitaan sa station number 7, wala. Uling game mo sina, ka presko nagawaras, kinag so bright. And then may wala pa to sa bandage sa iya nga ulo pero kita na nato nga may pilas. Nga may laso na to siya haw nanuto sa man. Pag-abot nagsumbray posible gani digto may pilasa sa daan blas ang kandakid ang entrapment. Pilasa siguro posible kita mo to nga ginapapa sa kabay. Gapa siya ginlodhan to siya. So basi maano sa aton makasyon sa aton nga Facebook ang ginpasa nato kasi kare may makita andara ato tong ginapapa sa ginlodhan sa sumbray. And then other than that may pila pa to ka mga video kagapon na tuwa naton nga kusin may mga aligasyon diri sa ang ginpalayag nga aligasyon dik damo no unati amo to ang baliha wala sa ginagaan sa kay nga makakaso ng abogado something like that ang bala mga pulis kay wala pa man tapos gid man ang ila naman diri nga documentation of profiling ikadawa tag Sumbay may aligasyon man siya nga may pagpapaskigo nga nagluntad no tinati ang bala lang sa pulis ato bangon yun na ng Sumbay sa may ako na representar na depensa niya naman sa korte. Kaya kung nalantaw na to, ang ato lagin papadala, ang team leader gid nga nag-conduct sa entrapment. Hindi basta-basta kay kagapon to sa nga gagin padala halin sa Campo Crame. Pagkahapon ang Sumbray gin ka sa ang entrapment operation matapos nga ma-validate ini naman nga kaso or impormasyon dra, no? Pero clear to nila nga hindi lang isa ang complainant, duwagi dya ang mga complainant action Sumbray. Amo tong nasa ginasyon nila nga pila ka mga senaryo kung paano nagluntad ining pagpang-algar, pagpang-ilkil sining ni Madrona sa mga KTV bars o kung mo na ba modos nila nga mapakuno-kuno mang dakop or mang operate tapos sa baylong nga dakpon buyan pero may ano ni actually may baylo ini nga dapat imuon sa ilang mga nagdakpan. Amo tong ina-question ko gani kon ikaw KTV bar nga way kamalayas sang violations nga mahatag kay mo 5,000 10,000 man. Amo na action Brian, no? Ining action dyan, ining mga KTV VAR sa Bacolod, Subong, BCPO, paki-check nyo man kay base ito, diniblang ginsagi pa nga sulod-sulod sa CIDG, damo da mga minor, Subong, damo mga violations da ang CIDG lang nakatukig, galing kay naidiyahan sa CIDG, sini mga allegations, abi, nga sige operate ka mo da,
bisan may violations pa kamo ga ilang kami 10 or 5,000. Oh, di ba? Yes, ang sombray, no? Amo na ang possible mandara. Kay magpagkandak po si Dinila, may aragid man sila nakitaan. O galing kay may maro pagidman. Oh. Tiyan mo na ang ilaman nga na obra. Ang development dire kay ginabantayan kay kagabi do may statement do nga may ara pa kuno apat ka mga persona hindi identified kung uniform or regular citizen nga do amo man kunong modos aksombray ato pas lagyapon to lagi na monitor sang PNP IMEG minimum identity ng PNP IMEG ginamonitor nila ang lugar ginagamtangan kang activities ng apat nga persona ang involvado man sa kahay sining helikoton. Ala nyo sigihan nyo gida kay ubos yung kamudis makulod di. Gani ang dre IMEG nga daan na nagandak. Nadamo mamangkot kay do na bag wala ko na battery ng IMEG. Damo naman ni nagkabalo nga sadto mera man gito nga CITF nga daan. Yes. Dogin kuana niya, dogin evolve lang pangalan bla kag ang mga ang ilang style action diyan sa pagpanakop man sang upod nila. Oo man, amo to kapon, may mga legasyon kani ang balmo na style sa Bray. Ang baka mo ni Maduro na legasyon niya samtang ginapresentar to sa kasingitan sa nga PO1 ko no ang nagdakop sa iya. Pero dog amo lang ang ginahimo siya nga isa sa commission officer no. Why niya bisan tanod gani pwede ka dakpon kon ko tandaak niya nga naghimo kakatuntuhan mo. Gani man. Civilian arrest sila man ang hambal PNP. Mga civilian pwede ka mo ka-aresto sang tawo nga nakasala dira mismo atubang ninyo. Tikon police major ka, di ka pwede madakop sa PO1? Huyo. Gani. Ari sumbay ba si para papati na tuliwat para balance man. Pabatian ang alegasyon naman diri ni Madrona iya pagsakapon. Diba? Lalo na itong lalaki ko, yung asawa ni Rosalie dyan. Na gusto ako ito yung asawa ni Rosalie. Gusto ako makita. Lari, makakita yung supina. Tinignan ko, sagutin niya yung supina. Kaya pala, sinignan ko kami. At dito yung mga pulis na gusto sa akin. Kaya ako sabi pa kanila, sana pinatay na ako. Sana yung mga kanila ko, yung mga district officer kaya. Tingnan niyo yung mga district officer. Ang yung mukha nila. Para pareha, natin ginaganito, sila dapat identify na police eh. Pero tingnan nyo. Sila gumawa ng violation, inaresto natin, natapos gagawa ng dinakyo. Napilit ako hindi ako, sige lang, ginawa tayo, para ituro, pahiyahin. Hindi ako gano'n police. Kailangan violate na resto natin. Diba? Ako nga ito na kailangan ko, kayo pinaalit kayo. Dahil kung ano mangyari sa akin dito. Yan, kailangan may violation, ulitin natin. Bagang pinipilit ako sinusuyo nung mga ilong ko, tapos kakanin ko yung nila ako. Isinado nila ako. Tulungan niyo ako, baka kung ano mangyari sa akin dito, sir. At least sarap sa kalila ako. Ako na kaya ko, top din ako. Sumbay mo itong pagpagkagap at least mapapatiman sa itong magkaroon ang bayan naman rin ni Madrona sa pagpresentar kagabi sa iya naman sa magkatapos ang PNP IMEG dito mismo sa may balikan ta section dyan, abi mag-action na. Pertene sa dyan eh. Okay. May gina-check lang ko diri mo. Gusto ko gani, buwas sa gabi, pagkatuan tabing kuan be, ang KTV bar ng election dyan. Yes, Bray. Actually mo man akong tuyo, no, karon nga gabi, kina mismong KTV bar. O galing, ang owner gid mismo, ang wala no dito sa lugar gid actually sa gina patulungan naton kag even ang isa pa gid ka KTV bar nga ini duani mo no nga ginasiling nila mo sina ang ginreklamo actually wala pa man posible na coordinate pa sa gyapon sa to naman nga mga kapulisan dapat ini mga KTV bar nga ini pagwa makamo statement kay basi mamalisyahan kamo pila kadlaw da nga himo-himo nyo lang ni kag kon mabalikan pa kamo da sunjan amo na no? So anyway, ang ginulat rin karon ang commitment order
pero temporarily dra sa namin kustudiya sa no pogid mismo aksyon na Brian po diri si JR de la Cruz ngay sa manalakpan kagabi. Atong pamangkot nga atos Bulangan gilito kagapon kay didikto ang ari ko no kilala magini sabi nga nagapamulang aksyon drive. Pila pa lang siya kasi mana, di namulang na siya. Do isa na siya kabulan. Tapos kilala ko nung pamulang kinina siya. So muli ang PNP ay may kuno na sightings ng mga intelligence nila na dra sa masami makitaan. Kag siyang nagka-report ng Sombray ining tagreklamo sa kapulisan ang venue nga instead of office sa CIDG allegedly ang Sombray nag-transfer no diri sa may Bulangan gid mismo dito sila nakitanay. Di ba ang office nila sa kilid sa Bacolod Bay Center? O tiway na dasla? Allegedly amo nagsombray kuno nga dra kuno gakitanay no. Meeting place lang guro sang grupo nila pero ang office nila ara nagapabilin gapon. Ara na tayo por opisina na nagsombray no. Okay. Ara na tayo opisina pero tidikto yan ang ikaduwa nga paghatag second time na nimong nga matag 5,000 dikto na nagsombray na luto gid sa may Bulangan sa Purokwanson barangay Mansilingan. Hindi ka ba magreklamo mo nga lalabot 5,000 may pangayoon ka pa yung mga food travel allowance kag mga pagkaon kag hotel no libre lantaw pa lantaw lantaw pag ulan do tapos madulong ka na lagit 5,000 mabiyahe pa siya pamansilingan to man gani do ka hassle gid no di yalang na ko pero bro ano talang niya ang subject dire it's only Major Milvin Madrona. Amo ni klaro hon action dyan. Hindi yang bilog nga kwerpo sang CIDG ha. Yes. Nagamit. Yes, siya lang ang subject diya. Hindi kay the whole family of CIDG Bacolod, no? Siya lang ang tutukan tadi kay kabalo ka. Basing iban nga mga upod dyan na guro ginawa man nga pamugong dagaling kiti tawo ka lang. Inablang piyon ka lang niya, may leader pag idya tikita mo to sinita yagali piwan ka lang. Wag mong gawin sa akin may major ako, ano? Di ba? Daw mo sinati ba si mga tao na di kinapanita ilang blaw? Gani man ang sombray. Ang sitwasyon kay nato na inquest na gidman ang kaso dira sa may Bacolod City Prosecutor's Office sa Hall of Justice aksyon na Brian. Sige, action dyan. Ay, tagi ka naman sa matuwang taglibot sa Bacolod Action Chandi. Aso na sa aksyon sa Bacolod Action na radyo. Action Firing Line. Ay, perting istorya ni Madrona. Diri pa siya naghimo kag nadakpan sa syudad sa Bacolod, ha? Pabati ko lang sa inyo, liwat, ang interview ni Action Alvin last week, ha? Maganda ang tulungan ng ating mga kapulisan dito. At the same time, CIDG ay masigasig na nagtatrabaho dito sa... Suliton ko lang na pabati ko sa inyo, amo ning interview ni Action Alvin Graba sa pag-abot niya sa Bacolod, nga nagpabalo siya kung anong iyang mga gusto trabahoon sa Bacolod. Nagtatrabaho dito sa Bacolod City Field. At ano po first priority plan ni Police Major Madrona for the people of Bacolod? Sa CIDG under the Director Police Major General Joel Napoleon Coronel, ipagpapatuloy namin ang mga layunin, mga pagtugis ng mga kriminal, pag-aresto sa mga most wanted, high-value target, at lahat ng mga special laws. Pati yung pag-apply ng search warrant, continuous monitoring sa mga watchlist na high-value target, krimen na dapat na sugpuin dito sa Bacolod City ay aming gagampanan. Kaya sa mga mamamayan ng Bacolod City ay pinararating ko lang, nandito kami para tumulong. Batian nyo to, ha? Ang paglagas sa mga high-value target. Sinong high-value target na dakpan kahapon man? Pero nagapabilin nga inosente ini, ha? Si Madrona mag-aksyon, kiti wala pa rin na pamatbatan niya sa korte. Da? Although, kati maghambal kita nga entrapment operation, amuning pinaka-budlay nga pakigbatuan sa korte, nga may ebidensya mo. Ang ebidensya ba action El Rey nga dira mismo pag entrap sa imo, may gindaho sa imo yang nga envelope, may gindaho sa imo dira nga kwarta, etc. Tindi ka plagyo sini plus may mga file videos pa, may ara sa mga litrato nga nagbaton kag imo iya with the complainant mismo mo. Siya amo ni nga kaso nga i-file sa korte, ayawan kani iya ka panaganggid kung paano mo ni sagnon kay may mga ebidensya mo. Action Firing Line. So, kamay pa nga makadepensa diri sa Madrona sa sining nga mga kaso, mga kaksyon. Kag depensahan niya gidman ang yaman kang galingon man kay ti may iyas pa kita, may admin case ang ginfile kina
criminal case. Ang admin case naman niya para niya dito sa ila mismo internal nga mga grupo sang kapulisan. Action firing line. Kung makaluwas si Action Henry sa criminal case nga kaso, ang admin case, I don't know kung anong matabo. I doubt kung paano yan isagnon. Action firing line. Morning basihan diri from dismissal sang service nga ini, ang admin case nga ini. Tidamo na siya kaso. Damo na siya ginreklamo sa iya atong pagpanamot tapungol ya sa marine engineer to sa Metro Manila. Sa traffic altercation lang tinampa niya, tinapungol ya. Nag-viral sa social media. Kaya iban pa ito nga mga cases ang ginmention Action Eden Kina ay kabudlay, no? Ang sweldo ni Police Major, tanan nga Police Major, haong ko lang ni, kaya gin-search ko man Action Henry, Action Ann, 60 to 70,000 a month. Action firing line. So magamo nang imo kita, mang extort ka pa ya? Mangilkil ka pa, tapos ang kilkilon mo, tig 5,000 kada simana, kaputot. Action firing line. Kung mang-extort ka na man lang, yung mga milyon, blaya, nga isa ka igo, iya, bisa pahunay-hunay ka nga daw man, o iya, tagduwa ka bulan, nga di ka mag-iugihuda, kung gusto ka. Firing line. Di bla, 5,000. Tapos tulong nga, o nyo pa dahil kung may ara, kaupod, galing kita basi siya lang ng isa, or duhatos lang ni J.R. de la Cruz, di mo na bla. Medyo ka minus 5,000, no? Galing kita libre, tanan eh. May mga libre nga accommodation sa hotel, may ginaayo siya nga food allowance, libre lantaw. Action firing line. Kaya mo nagkaroon na ka bulo barato sa 5,000. Last 8:18. Pagbalik naton karon dugay maka-action mga detalye sa balita with Action Marlon Hinovia gikan Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, life extension, vitamin D3 mga kaksyon, pampabakod sang immune system. Life extension coffee mix, pinakaunang kape mga kaksyon, hindi ka lang mabusog, maka-benepisyo ka pa para sa ikayong lawas. Ining Life Extension Philippines nga mga produkto nila na himutang diri sa GA Esteban Building, Lacson Street, sa unahan sang Burgos, Lacson gid lamang. Mabakalman sa mga butika mga aksyon, pangitaan nyo may tatak nga L kag E para sigurado nga original ang Life Extension nga mabakal nyo. Action Firing Line. Ito sa report ni Action Marlon Hinobiya, may gabi lang kay Bia Jonathan, naga-monitor mine. Si Judith Calvis Pamposa Ramon, Little Cebuan, magandang gabi Brian, magandang gabi Action Radio, nagalantaw sa Pampanga. Orlando Similiano, mayang gabi Action Radio, kag tanan nga monitor lang diri sa Zone 4, Butong, Barangay San Pedro, Binalbagan. Jomare por Mintira sa Highland kuno kay Jenny Perez. Aldrin Diamante, naga-monitor subong sa Cebu, Pagidiyaho, kalayuan naman ni Mudong. Madam Elizabeth Malaka Gamala, kag si Tintin Sogon Brillantes. Action Brian, puro kabutigan ang pahayag sang nadakpan nga major sa IDG. Video nga gin-upload sa FB live nyo, piho-piho pa sa palak-palak,
tamyaw ko lang Brillantes family. Si Nanay Dorias ko na. Konsing Dorias ang Purok Mandalagan. Purok Marang Mandalagan. Paul Spat III, nabasa ko na kina. Ronquillo Simeon, may tao pa na siyang madatos na sang ina nga diskarte aksombray guro. Bago lang sa Bacolod, grabe ya diskarte, may tao ginaguro nga nag-alalay siya sa Bacolod. Kasagad ganimo, no? Tingala kita once nga hepe ka sang isa ka, like for example CIDG, ang trabaho mo for 24/7. Pero tingatuto siya nag-lagaw-lagos bulangan. Isa pa na kadako man nga palabangkutan nun. PNP ka 24/7 trabaho mo, hepe ka to kay mo is bulangan. Gano ka to mo? Palabangkutan nun, blaw. So, Philia Galero RC naman niya, check attendance lang sa Isabela. Emmanuel Miraflores Cuales, monitor man. Jo Marie, nabasa ko na sa Binalbagan. Las 8:27. Capital Reports. Naulihi gamay. Action Marlon Hinabia. Action Mar, good evening. So nabray si former Congressman Albi Benitez, mayara man sang reaksyon sa nakatabo subong sa bahin sang Kamara. Ining gin bulgar bla ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga gin pasibanda niya pa di ang parahiyaman. Akong resista nga si Lord Alan Velasco, nga mo kuno sa likod sang suno sa iya kudeta. No, pag paningguha para nga makakasya sa House Speaker kag ibulos ining si Velasco. Ginklaro ni Benitez, kamati si Benitez sa sobraya mo nagyapon na nagaserbi chairman Chairman Emeritus, basilingon siya kapon taas nga leader sang ginatawag nga Visayan Bloc. No? Mga grupo ini sa mga kongresista sa Visayas nga subong lapit na sila 50 miyembro di. Ang ulihi nga nagpamiyembro Action Bryce ang bago nga miyembro si Loren Ligarda. Wow. Kay di na kabay si Senador so Loren papili ni siya kongresista sa Antique. So Visayas na. Visayas. So Visayan na block naman is Action baray hambal ni Benitez. Wais ang isa ka Visayan block member nga kongresista nga nakamuno nga may ara sa sang Kodita. Iba silingonin ng Kodita niya information lang nga nabaton ni Cayetano. Local information lang abi. Oo, kay ang hambal ni Cayetano mayara sa more or less 20 kung mga kongresista ang ginpasalig ni Velasco nga tagan sang chairmanship la. Kag may budget pa. May budget allocation pa kung siya ang makapungko na Action Bray. No? May term sharing ni silang adwa. Hulaton ni Velasco ang gikasugtan. Hulaton niya nga matapos termino ni Cayetano. Kinisik bulan mo. Papakalaga di Cayetano. Ito yung 15 ka bulan na maapunto pa na sa bulan sang Oktubre. Tunga sila, tunga. Oo. Damo-damo gani kay Velasco. 21 ka Velasco ya. Kay mo malang ginhatag ni Duterte sa iya mo. Oo, 15 ka bulan kay Cayetano. 21 ka bulan kay Velasco. Pero may nagwa ang report nga way pa matapos ang 15 ka bulan. Duluyag niya na Velasco kuno. Mapungko na. Magapungko bulo sa iya. Yambal di Benitez. Why na sang kamaturan? Why na sang report ko nga bato nga may kodita sa bahin sang leadership sa Kamara. Former Congressman Albi Benitez. And be the lead actor di sa pag no such thing. Why ko kabati sina? But I'm just reading the newspaper. Siling niya ko no, there were 20 congressmen that told him that there was a coup. But siling ko, who are those 20 congressmen? I asked a couple of our block members, why mangit ko? But why create a coup? Ilan na lang kabulan? May terms, may transition naman. And I think the Visayan Bloc will stand with that agreement. Amo na ang ginsurihan right? So the only way that can be changed if the president himself says, okay, dahil lang, lain naman ang aton nga himo. Si Benitez, kaina isa sang naging speaker sa ikaduhang adlaw nga Water Summit. Negros Occidental Water Summit sa Negros First Residences. Kumo kay water, tubig ang ginahambalan. Yara sang ginuso Action Bryce sa Kongreso.
nga pagtukod sang Department of Water, DOW, Department of Water. Kaya ang Benitez, ginadiskusyona sa mong sabay sang Kongreso, kag luyang ikani aksyon mo aprobahan na, kay time na tio na subong nga dapat ang gobyerno matukod sa isa ka organisasyon o kung grupo nga mo nang magtutok sa krisis, para hindi maglala ang krisis sang tubig sa pungsod sang Pilipinas. May tatlo ka mga priority list mo si Presidente Duterte ang ginpalayag subong 2020. Isa dira amo nang pagtukod sang Department of Water, isa pagtukod sang Department of Overseas Filipinos, kag ang isa pagtukod sang Department of Disaster Resilience. Balikan ta, Congressman, former Congressman Benitez. Inasturya na sa Congress subong. There are pros and cons. Ako siguro, it makes sense only to create a more efficient organization sa government to handle water. Anay Congressman Albi Benitez. Humanang report na, gikan sa bayan sang Kapitolyo Provincial, una sa balito na sa aksyon na Marlon Medoboya. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat, Action Mar. Balita gikan Kapitolyo Provincial. Ay nang ginawa kalya ni House Speaker Alan na Peter Cayetano sa balko na kuha na. May mga divert na diya. Matuod ng istorya gagatabo subong Oo. Kasabad lang matiyan nga daw way man matuod. Blay na lang himo istorya, hakwat bangko, kagi pukpok sa ulo naton sa isa-isa. Nubunabla, para lang gid balang istoryahan. Kita mo biniraya gani ang mga senador to nga nagtambong sa Senate hearing sang ABS-CBN. Pagbiraya to sa mga sip-sip kamo. Nga mga nagtambong da sa hearing nya ini, mga ipal kamo, mga overacting kamo. Pagkabati ni Senador Bongo siya, way ko to labot, way ko to nadala sang ginawakal ni Cayetano. Si Manny Pacquiao gambal sa ay pag hinugay ka ni karon Action Firing Line. Pagtarong ka diha dong disgrasya gid mo. Ti kabala naman kita Cayetano, Bongo, Pacquiao, ti mga linya tanan ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Daw sila nagasinabtanay man ang gani mo. Ti Velasco kag Cayetano subong binaslanay sa mga makahang nga mga tinaga. Kaya ang bal ni Cayetano, Velasco, nag-istorya siya sa mga 20 ka mga kongresista ginpasalig na sang chairmanship gani mo. Di pagkabalo ni Cayetano sang ining kutsok-kutso ining may kudita palayason siya, hinambalan niya man to mga ara da sa mga chairmanship, mga chairman man sang committee da nga naga-upod-upod kay Velasco siya, gululuwa ka mo anay da, balalik lang ka mo kung si Velasco nang ngapungko. Action Firing Line. So hindi ka mo kahulat karon ay. Ina ko naman nga obra ni sa mga politiko iya. Puro pamulitika gid lamang. May naitapuson bala anay ang serbisyo anay bla. Serbisyo kamo anay tudo sa publiko. Hindi kay sagi na kamo nga pamulitika da nga pungko lang. Do mga dalok poder. Action Firing Line. Mga hakugan poder na kasi mga tao. Action Brian Morden. Action Firing Line. Basa ta na mensahe no? Good evening Sir Bry, kitaon gid ang bukol ba? Sa ulo ni Sir. Amo gid ang bagay sa pulis nga nagapahari-hari. Grabe pag gining ilayaw. Action Bry, correct ka mga pulis, hindi pa kontento sang sweldo nila. Dapat mga pulis i-lifestyle check sila, labi na gid ang mga opisyal. Kita mga observation nila. Good evening, Action Bright. Amyaw ko lang family Irem, Sildora, Kustan from Luntoy, Irema, sang Igmayaan. Action Bright, grabe man nga pulis na ti nakita yagid ang balos sang ginhimo iya. Tamyaw ko family Baldove. Happy birthday sa kay Gali Tamay Bituon sa Alicia. Salamat, God bless. Action Radio. Salamat dira sa inyo. Okay. Ano ini? Action Brian may gabi. Dolor Catino Gamonitor man barangay Nagasila Carlota City. Hi, good evening sir. Brian, ari lang kami ni always nagapamati sa imo program. Thank you sir. Okay, salamat man. Good evening Action Brian. Greet ko lang family Marfil. Shout out dayon kay Mark nga Miss Taka. Wow, sa pagkanami ba? Good evening, Action Brian. Pamati lang kami niya. Mama ko Angela Deli kag Joanne sa Barangay Minuyan.
Good evening, Action Bray. Maayo man gani nga madisiplina kag may cleansing sa imahe sang pulis nga lipat sa sang we serve and protect ba? Oo, dapat na pensyendihon sang doktrina Miranda. Thanks si Ting niya. Gali monitor taga gabi sa imo, Action Bray. To no, doktrina sang pulis to no. To protect, to serve and protect community, people. Tiara to collect sometimes. Action Brian na umol kumati si imo una nun. Bali patapo saan ay reporter man dis magsaligbat. Kabalo ka ginakwa naton mo gina isa-isa naton para maintindihan tagid. Pasensya gida. Salamat gid. Good evening, greet ko lang that Tihada family, Sabino family kag Baba family nila, Razel or Razel, Adel kag Dodong dako kag akon mama Alicia diri sa Spar 8 Barangay Bagong Silang, Vivian ni Galia sa Barangay Bunga. Daghang salamat. Action Bray, ang sweldo dugang sa PNP personnel suhol ina sa mga pulis agod anuman isugo ni Duterte sunod-sunuran ang mga pulis. Pero sang pareho sang pagpatay. Salamat gid sa pagbasa. Way ebidensya gid sina no. Kay kabalo ka magambal nga additional nga sweldo. Deserving mas lamang baton sa dugang mga sweldo. Action Firing Line! Ikaw sa ilang sining at trabaho. May gabi lang kay Milag Rosa, naga-monitor. Si Rimar Gicano Haliasgo, naga-monitor man sa Sitio Lupa, Sagang, La Castillana. Pagbalik naton karon, lagko man nga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kay kita lang din nagtuki liwat sang floating restaurant. Dira sa barangay Sumag nga Suba. Tiano tabo na sinisang floating restaurant kay ni. Nakalangoy-langoy na nibla o kon ginlumutan na nada sa may barangay Sumag. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal 8:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga, ginendorso ginaton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Puno inisang bulig sa aton sa nga lawas, ilabi na gid sa pagbuhin sa naga sobra. In short, ginabalanse niya ang lawas ng tao. Like for example, sobrang sugar mo, ang imo sining cholesterol, uric acid mo da, asin, ang tambok, creatinine, akag iban pa. Lakip na ang constipation, mga kaksyon. Kaya ang Evergreen Herbal Capsule may arasang vitamin A, B, vitamins. May vitamin C man, vitamin E, potassium, iron. Lakip na diri ang magnesium, ang zinc, mga kaksyon. Plus man ang calcium, kag iban pa. No? Ini may pito tanan kasangkap kangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Kagini siya produkto sang Doc Gico Alternative and Health Food Center nga probado iya sang Food and Drugs Administration o kan FDA. Hindi mabakal sa madamo nga mga butika, mga kaksyon, pwede makamuka text or call diri sa 0910-126-4595. Pangitalang si Doc Crispin Gico, mga kaksyon. Action Firing Line. Anti sa report action Dale Salazar, may gabi lang kay John Arquilas, ano? And good evening, Action Bry. Sala man sa tag-iyasang KTV bar, kaya naghatag man sila, tinaanad ang pulis tiwaya from ball fighter ini. Nan. Sari-sari nga magkomento, ano? Good evening, Nong. Tamyaw ko lang utod ko da sa bayawan si Binan. Tawag sa di sa amon, ari ang number ko. 0909-7994-249. Suliton ko 0909-799-4249. Kay nahidlaw na gid sila ni kay Binan ko, no. Bati, sige. Action na, Bry, maayo gani nga may natabo sa CIDG kay para maliksyonan man ang iban pa basi ara pagid balahaw basi damo pada kuno.
Yung gabi action Bri, greet ko lang to ang family Panado, Sugdon, diri sa may gali ni sa Bugahin Isabela. Alright, dali na action Dale. Good evening action Brian, always kami gapamati diri sa balay sa DSB, tamyaw ko lang sinong Binan sa Bayawan. Nabasa ko na bagulang. Sorry. Action Bri, si Alan Peter Marcos Puerte ang drama sinaya. Siya gali bata ni Marcos daw ipasara yaman gani ang EBS-CBN. Why to siya kuno chimpo magbasa pasang deliberation nila sa prangkisa kay sako sila. Good evening Action Radio, laban gid malain ang mga CIDJ kay nagsulod sila sa Amon Balay. Tungang gabi gin pangdala pa nila ang amon nga kutsilyo sa kusina kag duha ka cellphone nga Apple ho. Si DJ hindi man tanana pero laban gid malain kag tunto. Uy, sa di isang sano ini. Basi isang dugay na ni guro ano. Suliton ko siya lang nadakpan niya kag isang certain JR de la Cruz. Good evening, Exxon Bri. Greet ko lang daw si Arnel. Gapamati subong 3 kabata. Salamat, Cherry Nigre. Last one. Good evening, Exxon Bri. Tamyaw ko lang family Talidano. Giros, Auntie Fe kay Choi, Lasio, family Solomon, Bebeng, Robert, kag family Himotra, Tatay Dodoy. Sige, salamat. Last 8:47. Action Radio City Hall Report. Ari na sa Action Dale. Action Dale, may gabi. Action Bride ako nga bulig sa bahin sa Bacolod Traffic Authority Office ako nabitaw nga sa karon may mga masobra 70 ka mga pulis sa Bacolod PNP ang ginahanas sa Action Bride sa idalom sa Land Transportation Office. Bangod ini sila ang paghatagan man sang citation ticket. Magabulig sa mga personnel sang bitaw Action Bride nga pagpangdakop sining mga traffic violators nagalapas sa mga pulisa nga ginapatuman sa dalanon action, Brian. Kung madumduman, may una lang 15 ka mga policeman sa BCPO ang gina-deputize action, Brian. Pag ini sa karon ang 73, no? So, makabig ni siya nga damo-damo na, no? Ang mga pulisa nga mayara sang poder nga legally pwede sila makadakop kutob dira sa mga violators sa dalanon action, Brian. So, ginpahig diri ni Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche nga tako ini nga bulig sila action, Brian. Ilabi na nga ti aminado siya kulang sa gihapon ang ila sa nga personnel 320 gid lamang ang naga-field nga mga traffic enforcers duwa ka shifting action, Brian. Nga sunod sa iya ti once ang mga bitaw ya tubtob man lang las 8 nga sila duty once nga matapos ng training sining 73 ka mga police action, Brian 8 PM onward sila na sila ang magatrabaho sa pagpangdakop sa tungang kagabion like ni mga tricycle nga biyahe sa mga national road aning mga illegally parked vehicles action, Brian. Sunod diri sa Sibuche by Monday next week iga-deploy na ni BCPO Director Colonel Henry Biñas ining 73 ka mga pulis kag ilaman igahatag ang specific nila nga trabaho action, Brian. Aring palayag ang mayara mga traffic enforcer action na del nga basi matalopang dan sang bitaw bla sa mga bulutuan nagadululoble nga ibang tililindog man lang. Yes, action, Brian. Sinoto sa usually dira sa may area bala sang LOHS damo-damo dira nagatinabok bakit even action, Brian nga daw damo dira traffic enforcers nga visible since kadamo dira sa mga estudyante nga nagatinabok action, Brian. Dira action Delia pwede gina Bacolod City High School, Rizal Elementary School sa Abis o kan mga public schools, may mga private schools action Dale nga kadutay estudyante pagkatapos ang enforcer tag-apat ka bilog ang iban nagatililindog lang tali pangkwao na dang iban kag ipang deploy sa mas kinahanglanon nga lugar action Dale. Yes, action, Bri. Good observation, no, kay tini mga private kis ating mga security guard daga-assist man sa mga estudyante nga magtabok sa dalan. So kabay pa no nga makitaan man sang bitaw ang observation naton action, Brian. Ariwa ang palayag ni Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Ang exact number is 73. Subong sila gina-training sila ng LTO, deputize sila. So by Monday or Tuesday, according kay RD, i-deploy daw nila sa area ng So lahat na sila police. Yun nga ang pag-uusapan namin kasi after ng meeting namin kagina, ma-report ko kay Colonel Biñas kung ano gidya ang role ditong sa na i-deploy. Kasi ano yan,
hindi naman yan traffic management unit kundi mga police gid ng BCPO. Siguro in compliance no sa order nga ng DILG to help nga ang local government para sa itong mga illegal parking kag mga tricycle kag e-bike na apply sa national road map. Action Bray, napatian si Sir Asibuche regarding sining additional 73 ka mga policemen nga magabulig no nga i-deputize sa LTO hatagan sa otoridad nga magpangdakop sa mga traffic violators. Sa dugang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, wala pa gid Action Bray sang patod nga petsa kung saan o mag-operate or magbukas ining 3.4 million pesos nga valor sang proyekto ining floating restaurant nga mag-operate dira sa Sumag River, Magalabay man sa area sang Barangay Kabug kag Barangay Punta Taytay. Action Bray sa pinaka-latest nga nakuha naton kay City Administrator M. Ang may mga papeles pa nga ginahikot ang contractor antes ni formal nga igatugyan sa City Government of Bacolod. Action Bray. Ang tinutuyo siniti amon siyang turismo kag makahatag sang additional nga trabaho sa mga residente sang syudad sa Bacolod. Action Brian. Kung matumduman last year, sa dalong pa ni City Administrator, former City Administrator Attorney John Orola, nga supposed to be pagmaskara to, amo to siya ang inaugurahan kanito over City Government of Bacolod. Pero na-delay Action Brian. So si Councilor M or former Councilor M Ang may mga documents pa no nga ginatrabaho para ma-finalize Action Bray. Kasi no sa ilaman gina-follow up ang ini nga proyekto nga first time diri sa may syudad sang Bacolod. Ikwanon tanay kay kanugon sila 3.4 million pesos ba tapos hindi malama-materialize basi nagkalalumutan na nadakag kon ma-turnover na hindi mo nang pusla Action Dale Blau. Correct Action Bray. Kaya importante diri kay sa City Administrator nga ang ang safety standard nga ginatawag Action Bray para masiguro nga kung magsaka dira ang 30 ka mga passengers amo na siyang maximum nga ma-accommodate Action Brian para hindi man masiguro gid ang safety sa mga pasahero nga luyag magkaon dira sa may floating restaurant sa may Sumag River. Yeah, say once malumutan na da kundi nakan-an na siya ma problema basi magrinagitnit na kag magkalahulog na sila problema gin Action Dale. Kaya nakita natin na siya sa litrato dako-dako no ining floating restaurant nga amo na gani hambal ni City Administrator M Ang nga ang purpose ti additional tourist attraction para sa City of Smiles. Kag income isang syudad. Yes, Action Bray. Kaya ang purpose ni it's either kung may mga interesado, mga private company na luyag mag-manage ka mag-operate silang floating restaurant, ang City Government of Bacolod bukas naman yung Action Bryan nga magpatigayon sang bidding kung sila dirang magdaog ti dakuang chance nga sila diring una or pioneer nga mag-operate sining 3.4 billion pesos nga floating restaurant. Action Bryan. Sige. Update kag mga balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale. Ang music ko Action Hands para ni sa mga pulisa. Tayo'y magsama-sama, lahat ay kumanta, sabay-sabay Mga pulis da. pang sumigla, matanda man at bata, binatag talaga. Sa pag-awit ng sudlungan, ikaw ang mauna. Wilbur, it's hard to find music like Police! May pulis sa ilalim ng tulay. May pulis sa ilalim ng tulay. May pulis sa ilalim ng tulay. Sabi ko gani, may pulis sa bulangan sa mansilingan. Hoy, magpaligo ka mo maka-action na magpanghabon sang Santon Plus Herbal Soap. Pangpakinis ang panit, pangpadula katon, allergy kada, and dula baho kag kaspa ba mayo gining Santon Plus Herbal Soap mga ka-action ano. Sa mga nakastiguhan. Pansi. Palamanyos ka muna sang Santon Plus Herbal Oil mga ka-action. Panuhot, butod, palalakit sang kalawasan. Santon Plus Herbal Oil ang kinanglan natin tira. Ng pulis sa ilalim ng tulay. Tamyalang correction Bryce si tatay Potoka kag nanay Joy May kag toto Kevin gapanamyaw si ni King Talidano sang Talimagaw.
Good evening, Action na Bray. Pamatigid kami di sa Sitio Uding, Barangay Camandagla, Castilian. Ng pulis sa ilalim. Good evening, Action Bray. Baw, tsakto ginaimo. Basi malumutan na lang na ang restaurant. Kag hindi ginmapuslan, 3.4 million pesos. Todo, may 4.9 million pesos man kita nga Halandomon Tower. Daw nalumutan man. Ng pulis sa Magkalatuktok na lang na daw. Doon di ginaton ma-recognize ang iyang katahom. Aha, tapos subong 3.4 million naman nga floating restaurant. Ginpangita ta ginikiti kabalo ka kwarta sa gobyerno ini. Aso ang natapong pansit sa bayong nabitbit ng pulis sa ilalim ng tulay. Sa mga pulis da sa ilalom sang tulay ha. Aso Enough na. ng aso Hindi pagdalahigo na to ng mga mabuot ng mga kapulisan. sa bayong nabitbit. May gabi lang sa kay Ernest Paul Mirasol III na. Naga-monitor si Rimatinion, greet lang ko ang batch 96, naga-shot sila kay Nonoy Narding sa Sumaga. Naga-monitor man si Reyna Redondo. Bao, salamat gid si Rovel Villar. Daghang salamat sa pagpaminaw. asong kumain ng natapong pansit sa bayong nabitbit ng pulis sa ilalim ng tulay. Tumakbo, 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 tumakbo. Ang asong kumain ng natapong pansit sa bayong nabitbit ng pulis sa ilalim ng tulay. Si Subong si pulis nagsalalamo gid ang pansit siya. Sa baya sa natabo. Anyways, maka-action na wala kita sa higaw pang oras sa aton sa pagpangalagan. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Action Runa Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Spulgar. Backup man si Action L. Ray Dotilios. Action on Defensor aton backup man sa mga gabi sa News Center. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag inyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mamangyapon nga istasyon. Kag oras mga kaksyon. Grabe, pag nag-text ang isa sa ako na balya, variety show. Makayuhom kita, may balita na makakadlaw pa kita. Grabe yan. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat kita. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.